Ginapasiguro sang Schools Division Office sang Iloilo nga hindi maapektuhan ang pagtuon sa mga estudyante apisar sang mga suspension sang klase bangod sa pila ka adlaw nga malain nga tiempo nga dala sang habagata. Matandaan nga subong nga adlaw o kon kahapon nga adlaw Agosto 12, suspendido ang klase sa pila ka banwa sa syudad o kon sa probinsya sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Leonil Salvilla, Division Information and Action Officer sang SDO Iloilo, ginpahayag nga may aras ang learning continuity plans ang mga eskwelahan nga ipatuman sa tion nga masuspende ang klase sunod sa mga guidelines sang Department of Education. Sunod kay Mr. Salvilla, lakip sa mga alternatibo ang paggamit sang printed kag digital learning modules, home learning support kits, kag iban pa nga learning activities nga mahimo obrahon sang mga estudyante sa ila tagsa kabalay. Pahayag niya, ini nga mga pamaagi ang ginapatuman agud hindi maguntat ang learning sa mga kabataan bisan wala sang klase. Ginpahayag man niya nga posible man nga magpatuman sang make-up classes ang mga eskwelahan kung magkulang ang actual school days bangod sa sunod-sunod nga mga suspension. Mahimo inihimion o kung himuon paagi sa extended class hours o kung sa adlaw sang Sabado. Apang kinahanglan anay ini nga makonsult sa mga teachers kag parents. Pagpatag ni Mr. Salvilla, kinahanglan lamang ang make-up classes kun ang total nga actual school days lakip ng mga adlaw nga nakanselar ang klase ang magkulang sa 180 mandatory contact days nga ginapatuman sa school calendar. Dugang paniya, wala sang dako nga disruption sa major activities ang mga eskwelahan apang nagapadayon ang pagmonitor sang sitwasyon bangod mayara na sang preparasyon ng mga eskwelahan para sa mga aktibidad sa masunod nga semana. Suspension of classes because of intermittent nga pagtupa sa ulan. So automatically ang mga schools naton will implement alternative delivery modalities. So may mga available kita sini nga mga strategies no to ensure ang continuity of learning man para sa aton sini nga mga kabataan, no, like ang paggamit naton sa mga printed modules, no, or even our digital modules, mga home learning support kit naton nga pwede gid mahatag sa aton sini nga mga teachers sa mga estudyante para nga hindi man mahamper ang learning sa aton sini nga mga kabataan.